Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:49. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa liwat, may hapon naman sa aton sining magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Oy, Sabado na kita. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Kumusta ang aton sining magka-aksyon? Abi ko kaina ko magdayo yon ng tupa sang panalite. Matapos nga mayara sang pagtupa sang taliti karon iya nga hapon. Pasalamat kita at least na umpawan kag naghulaw. Tiya mo na gani siling sa mga katigulangan, di ba si part pa ni siguro sang tubong-tubong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ginabi-abi ko na nga itong siling magka-aksyon nga nagamonitor na karon iya nga hapon. Via Facebook Live, ara man ang iba nagasunod sa aton sining YouTube. Bangod nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang sa on-air, kundi available man kita sa online. Pwede magkamonitor sa aton sining magka-aksyon sa website sa Aksyon Radio Bacolod. Pero man nagamonitor iya via on-air, pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe pagi sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Again, ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ano mga dalagong balita nga aton sinitutukan niya karon na nga hapon? Sa BCPO, ginagkabig na kung abulig sa pagsulbar sang krimen ang pag-install sang CCTV. Kag ang iban pagin nga mga balita, gikan niya sa NOCPO, 168,000 nga balor sang ginasospitsuhan na Shabu. Na-recover sa apat yung mga persona sa Vice Operation sang Kabankalan City PNP. Sa Bacolod City Hall, mga ambulansyang nagalin sa mga out of town nagasulod sa Bacolod plano i-regulate o kon
Plano nga tagan inisla sang nagagaigo nga ruta para nga hindi magtalang-talang bangod sa problema sa kagutok sang trapiko. Amo na sa operang pinakamadalag kong balita iya sa lokal. Sa national, POAA ginsuspend ang recruitment agency sa Pinay nga napatay sa pungsod Kuwait. Senador Villar nangabay sa Doli DTI kag DA nga hatagan sa trabaho ang mga OFW sa Kuwait nga napiktuan sang deployment ban. Klase sa pampubliko nga mga bulutuan magabalik na sa Lunes nga adlaw. Enero 6. Oy, sa mga ginikanan, nabi i-practice ng inyong kabataan nga magbugtaw aga pa. IBP ginkondenar ang pagtiro sa abogado sa Dumaguete, Negros Oriental. Naihahanda na sa pagdadagsa sa tao sa airport matapos ang holidays. Amo na sa ubarang pinagkamadalag kong mabalita nga atong tutukan karon iyang hapon. Dari sa inyo palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in temporaryo kita nga magapungko karon nga hapon sa sining palatuntunan. Kinabuylogan kita sa technical side. Ni Aksyon Elmar Madera Bugos Manaton. Karon ang hapon si Aksyon El Rido Tilios. Outgoing naton nga partner kag incoming naman. Ang amon si Nino Bonito sa Aksyon Radio. Available. Mangayo ka mo numero, hambala lang ako. Aksyon JM Baikin. Welcome na dari sa aton sining nga pagpangalagad. Tub-tub kita sa takna nga alas 6. Karon iyang nga gabi. Ayos! Ang inyong mga mensaheng ino sining mapagpanamyaw. Ginaabi-abi ko gid kamo nga magsunod na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pwede kamo makapadala sa inyong mga mensahe sa aton sining nga chat room. May available dira na nga chat room sa Facebook. Napili no padalan sa inyong mga mensahe. Pero kung ara kaya ga monitor sa Transistor Radio, ay may text hotline makita nga pwede no padalan sa mensahe sa 0938-225-5017. Ayos karon nga hapon perti mano ang ginual diri sa palibot sa Metro Bacolod ang influx sa mga pasahero. Sa palibot iya sang Negros Occidental, grabe ang mga fast craft. Umpisa pa kahapon ihado mo. Ang linyahan na isang pasahero hindi hamak. Tekapin pagin nga mga panumbalik ng klase sa masunod nga Lunes. Ang gina-expect ko starting today and tomorrow, grabe gining karyada naman sa pasahero ang karga sa mga fast craft kag roll-on roll-off vessel. Bacheck kita karon dugay-dugaya sa aton sinitag pamuno sang Philippine Coast Guard diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Nanong ila monitoring sa influx grabing pagbaliking agaw ginang tanan halos so tinagbakasyon sa ila mga pinalangga sa kabuhi sa ila mga himata. Amoning tiyempo nga makapauli man sila mo. Amo ring tiyempo nga at least makaupot nilang mga pamilya sa tion sa selebrasyon sa Pasko kag bagong tuig. Karon kay check na ang pamunuan sa Philippine Coast Guard diri iya sa bahin sang Metro Bacolod nga mumanang nagauyat sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Pero antes kita magpadayon, antes sa madetalye man sa mabalita naton sa lokal, unahon ta siguro ang pagchekyar sa sitwasyon sa dalagan sang trapiko karon nga hapon upod sa patrol. Sinong on board ta subong si Aksyon An Defensor or si Aksyon Alvin Graba? Si Aksyon An ang on board subong sa patrol ang Ninya Bonita. Kung may Ninyo Bonito nga gwapo kami di sa Aksyon Radio, ti may gwapa man kami mo. Ngayon mas lang magparis, no? Galing kati may partner ni si Aksyon An Defensor. Iya mo?
Kumustaon tang dalagan sa trapiko sa palibot sa Metro Bacolod? After sang selebrasyon sang New Year, kumusta? Nung iba nagpangutang gid para lang may preparasyon sa tiyon sang Pasko kang New Year. Pero hindi na nagkakaulugan nga dapat mangutang kagid, dapat nga may ara kagid sang kwarta preparasyon pagkaon sa tiyon sa ning okasyon. Kay bisan wala lang preparasyon kung tingob nga nagaselebrar ang pamilya, bisan simple lang nga pagkaon ang ginatipunan, tinami ang imo pamatsyag. Diba? Ano mo na pinakamanamit ng mga pagkaon nga ginatipunan nyo, may lechon tuod ka mo, pero why makamo nagailin sindihan na isulod sa panimalay nyo? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa pag-checkar, paghatag observation report sa palibot sa Metro Bacolod. Checkar na to ng patrol sa iya sining traffic report. Traffic reports. Let's have action and defensor sa aton nga linya. Aksyonan, good afternoon. Please come in. Action art, mayong hapon mayong hapon man sa aton mga ka-aksyon. Turutaway sa karon aksyon na art ang dalagan sa trapiko diri man sa palibot sa syudad sang Bacolod. Since adlaw sa karon iya sang Sabado ang mga ka-aksyon naton. Kalabanan si action art amo ni oras nagahikot pa sa ilatag sa mga panimalay. Man ang time nila iya sa paglagaw karon pa iya sa gabi action art. Pati may pamilya man siguro nga naga-banding sa subong. So pila pa lamang action art. Makitaan mo ganyang pagdagsa sang tao pag gabi na action art. Pero ang na-notice man naton pila iya ka mga mall diri sa syudad sa Bacolod. May ara gid sang gamay nga pag-build up man sang traffic. Kaya tungod man, kalabanan, nagakadtugid man niya sa mall, adlaw sang Saturday or galing Sunday, action art after sang pagsimba, abi. So, sa subong yang kapunan nun, ang makalabanan natin makitaan, usual gid kalabanan, or I mean, ang mga dalagkuan bala, or kalapad, abi nga mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, ang laban natin nga makitaan, may ara kita makita bang jeep de pasahero. So, ang laban gidya is ang mga pribado nga mga salakyan. Diyang na-record man gani isang bitaw, kalabanan man nga vehicular accident. Kung hindi POJ, mga pribado nga salakyan action art. Pero at least pasalamat kita kay mga minor injury man lang ang ila nga mga naangkon. So, so far, ang action art, ang pilawan ka mga situation sa subong nga hapon. Going kita kaina, halin deribla sa area, so good sa may police station 1. Kadto kami gina pa bitaw or sa Bacolod City Police Headquarters. Okay. Naton kay action art to galom-galom. So sa Actually, siyang tulog temprano, earlier kay na, siyang pagpauli ko aksyonan, nagtupagin ng talitip, bro. Amo na gani action art, pero ti subong ko, arit di sa may area sa Police Station 4. Mamayo di sa sunset. Nami di lang tawon action art to. Kanami? O kanami lang tawon. Nami di ba kung makakita ka sa sunset to ka lain-lain ang color. I mean ang orange, gid ba makitaan mo kagkasanag kaayo kag tapos kung magtakip silim. Takip silim anong term? Bobo, takip silim, ha? Lipat lang ko sa iya nga Ilonggo nga term. Pero kabalo ka, ako balayan, nasubuan ko mo, baka mo na yung mga sunset, kapin paskilid, bye-bye ka, dumaricall mo inang kapin pa sa layo ka sa lugar, hindi mo kaupo ng pamilya mo, susperte ni ka subo. Tingnan mo na yung action art. Lain mo na yung istorya. Ako nara, kagiman tuod sa luwas ng pungsod, abi. Kaidlaw mo na sa imo nga pamilya, tumugin ang mabatsyagan mo. Kunari ka man lang di, kaga mo na makitaan mo, tito gusto mo nga mag-selfie. Diba na correct man? Ay, perte. Ako ginang kalabanan, ang mga teens bisubong, kada may makitaan sila gani nga sunset action art. Okay. Selfie dayon or hindi gani goofy. Amo na? Muna sila action art. Ay, di lang man ko gali, sorry. Di na kuya ka-relate na? Yeah, pa-feeling na yung iyan, lubi na yaw. So, pwede man na. Pwede na. Correct. Naman action art ang pinaka mga situation naton subong hapon man diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, na interview man naton ang nagaman sa karon iya sa bitaw. Si Sir Jericho Servania angot man sa situation sa subong iya nga hapon. Pamatian naton si Sir Jericho Servania. Daw ay man nato
sa Mandalaga. Kag San Juan. Low 28. So, mula na mga Beijing nga street subong. Pero pasikip naman natin mga tangkuliko sa area. Saan sa downtown area yan, sir, subong? Downtown area ta Matulutaway, no? Muna na aton dalan Lakson. Pero usual mo nang build up mga binutok. Oy, ma'am, oy. Okay, sa Saturday. By the way, ano nga to, sir, may recorded yung mga vehicular accident? Pinag-aga? Ang mga vehicular accident, doon mga 5 manandi ang na-report sa ako. Wala na yung wikid man sa injury-related nga accident. Anong kalabanan involved ng vehicle, sir? Kalabanan involved ng PUG, private, kalabanan kit private, kag motorcycle. Negative man natanan injury. Mga isa lang din nga minor. Anong pinaka-latest na, sir? Ang Gulaga, Lakson, 2 ka private, bago lang kita. Tama na, Aksyon Narta, ang kawain lang sa aton man nga interview on traffic situation kag di ang mga na-record man yung mga vehicular accident diriya sa syudad sa Bacolod. So far matrutaw, bisan gani hospital naton Linong Subong Aksyon Art. Naton Linong Subong. Although at least hoping nga mag-trutawhay lang ti nag-purpamangkot kita kay na sa gwardiya ti galing kay daw negative gid ko no. Kaya man Aksyon Art pero at least makitaan man naton ang visibility bala sa ngaton yang mga kapulisan. Brano pa ho, may naga-blink-blink na sa makitaan naton. Blink-blink ang? Blinkers ang patrol cars ng police. Amo na makitaan naton. So meaning, naton nga, timplano pa, nagalibot na sila. Sa tagsa Manila ka, area of responsibility. At mayad na, balo ka na, may may police visibility mo. Muna gani Aksyon Art. Miyara sa dalan bitaw, para man pulis nga makitaan ko na bisan timprano or gabi na ilabi na sa mga area balakon kay isa daw hindi gin malikawan may nagakatabo nga aksidente or insidente wala man ginapangayo Aksyon Art. So far man yung pinaka-situation diri sa palibot sa syudad sa nga pero kung observar ka doon na mo subong mga sale gyapon sa mga mall no? So daw ano na Aksyon Art pa ano na tawag na? Pa? Last minute. Abi ko pa last minute sale abi. Aksyonan? Yes. Laom ko gani pa ik-ik. Mo na kay di ba wala siguro wala lang idea si may time sabi nga do wala gid nagpatok ang ilang ginpa-sale nagligad subong nilay pa-sale. So feeling ko makadto ka gid ay. Sino? Ikaw. Hindi abi ko makadto. Ay nabili na. Ay hubsan na. May may kung ikaw kay hindi wala naman ko nagbili. Din ka mo naggadto yaw? Sa balay nang Gangkas ko sa motor kita ta ka. Na gani, nagdiretso kami sa balay. Sa balay nga gamay? Ako sa balay nga gamay, sa inyo balay? Siyempre, ikaw mo sa yan. Pilisa? Naman. Of course. Ikaw ko na ng diwata sa Pilisa eh. Gabi. Damo na diwata sa Pilisa, ya? Adamo da? Hindi na ko na gani visible. Sa rin? Sa Pilisa. At ilain nga balay yung kantuan nyo? Siyempre, sa balay namon, gid. Basta ang balay may bintana, ha? Sa balay namon sa Pilisa. Sa Pilisa. Good. Sige ya. Magkutabing istupad mo na daan, piloto mo, subong kumusta matyag, yung pawan na siya? Di, subong mo doon, nagapisngo-pisngo lang, ni sa gahipos-hipos lang, ni sa ganistupad ko. Wow, ahay. Sige lang, bawi lang Maya, may, ano lang sa kuno, may ari lang di sa vitamins. Grabe. Sige, aksyonan. Aksyon Art, so mo ang pinamay ka-traffic situation nga aton yan monitor sa subong nga hapon di sa palibot sa syudad sang Bacolod. Una sa balito na sa Aksyon and Defensors. Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Matulutawhay pa sa siningamat tinion ang palibot sa Metro Bacolod kung dalagan sang trafiko ang paghambalan. Man may ara subong sang pila ka mga traffic lights nga nakita ko daway ga-operate. I-check talang nas taga Bitaw bihin sa record nila kung diin
Especially sa palibot sa Metro Bacolod, San Oian, magtawhay ang trapiko, may area gidi nga do ka problematic kung traffic, no? Dira sa Mandalagan, sa isa ka mall, baperte, madaga ginutok, madabasta peak hours. Amo man, dira sa Lopez East, dira nga lugar ya siling kubo. Ano ini man, dapat siguro ng tanan nga naga-parking da. Alin sa taxi, mga jeep nga nagahulat sa pasayro nga magsaka. Hindi na guro pag-ialaw na dapat, kidaw kalain, gid. No, gaginutok, gid ang traffic. Madelay ka imo, kapin pang masundan mo, mapark, mapapanaog pasayro, kang iban mahulat pagid sang manog sakay. Kaya mo nang problema kay ad-on dugang sa kagutok sang dalanon. Atensyon gali sa tanan nga sa mga residentes palibot sa syudad bla. May-ari na reklamo kita diri na baton dito sa Glendale sa Barangay Granada. May mga basura kunong way mahakot to. Sige lang try naton makontak karon pamunuan. Sang IPM Construction na good makuhaan naton sila sang update o hatag naton sila ining information. Manbudlay na aksyon Nelmar kung ang basura nga magtiner inadlaw sa imo siniingod sa balay. Di ang ikayong lawas naman ang maapektuhan. Problema kung magmasakit ka bangod sa pagpanimaho. Na mo ginang subo gidi ang eksperyensya. Di anong mga basuriro nagkuan pa ang mga garbage collector sa IPM na no on vacation leave gihapon. I-check ta lang na karon kagang pila na kamaritali sa mga balita. Inatanan na tutukan sa pagpanumbalik sa inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang Dr. Alfred. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa aksyon! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:15 na. Puwerte lang kadasig sa tiyempo, tado ginahunos lang, no? Amo gini basta kunapon blasbong, ang mga inadlaw blasbong do, kaobserbar ka mo, do kadasig lang aksyon nilman, no? Bago ka lang na mahaw, dugay udto naman. Dugay-dugay, tigpalanyaga naman. Ano pa matalupangdan mo gid kon malate si Toto Jo Marie kay ginagutom ka na si mudo kadasig malang sang tiyempo man. Kadasig lang yung blaya magtukis kita sang kalendaryo. Humakon mo doon sing ulang kita nagbalita. Kag nag-cover sang kwano. Sang nagpatigayon sang Anyo Nuevo special coverage. Bakon mo rin nakita sa ika-4 iyang adlaw. May mga nagasugata pa sa ako, nagambal pa siling niya, sir. Mayara pa na, siling ko nga, Yatubto pa man sa pizza size na. May 3 kings pa man kung uway ka mo kay ngaga, uway ka kay ngaga, hatag siling New Year, ay purti man, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Gina-acknowledge ko lang karon nga hapon na maraga-monitor na via Facebook Live dari sa aton sining nga pagpangaragad, isa-isaon ko lang ni Hoa. Budlay basi magsunggod balag kay naga-monitor na tapos hindi mo pa malawagan. Sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia, ako naman Aksyon Art Tayhopon, temporaryo kita nga magatalos sining palatuntunan. Ariho, i-acknowledge ko lang ang mga naga-monitor sa aton karon iyang hapon. Ara si Maria Luz Grijaldo Makunat. Naga-monitor na siya kuno si Elmer John Ferrer. Ara man naga-monitor karon nga hapon si Britannia Arroyo. Mary Grace Eugenio Fermin. Jack Balaan Birador. Grabe si Jack Balaan Birador mo muning drama sa Aksyon Radio. Pamatyagan ko, bisa naman nag-aobra halin sa mga shop pa. Yan ang mga machine shop la. Mga olobrahan, bisan ano lang, ng opisina. Ay nag-ausik isang tsimpo nila. Magkapamati lang sa Jack Balaan. Tigaling isadto pa tong Jack Balaan Birador. Lain naman ang titulo subong, pero si Jack Balaan mangyapon mo. Si Eric Tuagi Torres. Paring Jose Mungkal Torilla, monitoring man siya kuno. Salamat gid. Ara man nagamonitor si Christine Galuyo.
Kamay nga po lang, tami ako lang family D-Zone, kag family Dandoy sa Castellana. Always ginagapamati sa Aksyon Radio. Salamat gida. Si Tahuena Ruiz Amar. Shout out sa mga upod ko sa Obra Lorin GSP watching from Tivas Bakery in Kuwait. Watos lay sa Kuwait to. May kagulingon ka mo da nga bakery or gaobra ka mo da? Namit man ang tinapay sa Kuwait. Kay Jane o si Sir daw sa Hong Kong niya bala mo. Araman si Madam Heaven kag Ronnie Morales. Pakarunan tayo na karon dudugay check ko lang kay ibaloon tablang sitwasyon siling ko kahapon ara kita dira sa bread ko port. Ara linyahan na imo sa mga pasayro di hamak mo. May iban nga nagkadto sa Iloilo ti ang schedule nila sa pag-travel nagpa-reserve ng daan para makabalik buwas nga adlaw Domingo. Pero balon tang influx karon niyang adlaw kag bala may available nga mga biyahe ho kidamo ga pinamangkot. Ti basta way lain tiyempo sige man lang niyang biyahe. Ari sa aton nga linya joining us this afternoon is the Philippine Coast Guard Commander diri sa Bacolod and Negros. We have Lieutenant Commander Jansin Binamin on the line. Sir, may ngapon sa imo. Happy New Year, sir. Sir, may po, Happy New Year man. Salamat kisa time ginatag sa Aksyon Radio Bacolod. Ma-check lang ko ay kay siling ko kahapon do puertito ang kwanaw, ang influx sa mga passengers ang fast craft kag roll on roll of vessel going Iloilo and vice versa nga mga trips. Kumusta subong, sir? As expected, no? Ang ating influx sa Europe to January 1. Amo magito amo expect nga madamo nga badag sa ang pasahero lakit after sa holiday season balikan na sa trabaho so as expected amo to siya ang natabo. So anyway after sa to daw medyo kanay-kanay naman kaga wala man sa mga untoward incident yan tabo sa aton yan mga pagdalan. So, subong, sir, doon nagaganahagan na, unlike kahapon yung pertigid? Yes, sir, daw medyo nagaganahagan na mag-isa. Ang amon niya, malasakit health test lara na daan till January 5. Okay. Sa December 16, nag-start yun ng lansing sang Oplan biyaheng ayos Pasko 2019 until January 5. Ati, hasta pa nabuwas kalida ng malasakit niyo center da? Yes, sir. That is correct. Until boss. Okay. Munang directive sa aton niya ni SFTR, Secretary Tugadi, kag of course ang aton niya commandant na si Admiral Joel S. Garcia. Okay. So good thing muna. No? Anyway, sa iba naton nga ining mga motor bangka, sir, sige man niyang biyahe, no? All over the province? Yes, sir. Ang policy naton, pag may storm warning signal, amura nga cancellation sa biyahe. Since wala man tayo sa weather disturbance, so sige man ang biyahe sa aton ng mga motor bangka. Okay. Sa mga mangingisda, why ka kuan sila panugyan, pwede sila maka-venture o makapalawod today, sir? Yes, sir. Ang aton lang mangingisda kay ang amiyan ka medyo lumadlos, no? Siguro in-advise naman natin silang as always, no, magbalon gid sang extra floating devices. Tapos sa cellphone na para just in case ma-aksidente sila sa lawod, mayara sila sang tool, no, para makatawag sa authorities, Coast Guard, o sa rescue groups ang Disaster Risk Reduction Office. Ati, sige. So on that note, Lieutenant Commander Jansin Binamin, sir, salamat gid sa time ha. God bless sa imo and again, Happy New Year. Yes, sir. Madamo gid niya salamat kag Happy New Year. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid kay Lieutenant Commander Jansin Binamin, alas 5:23 na Aksyon Radio Philippine Standard Time.
At least jutay na gidman, hindi na gidman sobra kadamo like kahapon. Ang pasayro nga nagdagsa dira sa Bridco Port, importante nga wala siyang overload. Amo na nga ara dira ang Philippine Coast Guard in order nga pasiguro gid nga wala sang problema bala ini mga untoward nga mga incident. Unexpected nga pwede magluntad kapin pa kun ara ka sa tunga sang lawod o kun baybayon. Justin Laishog, Happy New Year Action Art, maing hapon man sa family magbanwa kay Tatay Rolando, Nanay Lucia magbanwa, maing hapon watching from Norway. Norway pagid siya, tubog na pag inatuguro subong. Good afternoon, Action Art. Padayon lang kung nagamonitor diri sa Celine Homes. Salamat, kid. Good afternoon man, happy listening sa Brad ko kay Tol Roy Tayhopon. Happy New Year dira sa imo, halong lang permi sa imo sininga pag travel. Ato ni siya subong sa Saudi Arabia. Medyo halong na datol kay do ka garot subong sa Middle East, no? Inting Bibuso maing hapon man. Eric Tuagi Torres, anabasa ko na ni kaina. Kag si Angela Liarte gayon dato, siningatan along ko sa imo watching from Bangga Tutong Barangay 1, Felisa. Ay lang pag-monitor na sa inyo, ha? Alas 5:24 na this time sa Iluan, talama nagapanguna ng mga balita. Unahon talang ang balita gikan sa Kapitolyo, gikan sa balita gikan sa Nokpo upod kay Aksyon John Diaz. Tiarehong balita, 168,000 nga balor sa inasuspetsuhan siya bo, recover na dito sa bypass operations ng Kabangkalan CDPNP. Pasi nagsaylo na itong mga manugbaligya siya bo. Negros Occidental reports. Let's have Aksyon John Diaz sa report. Aksyon John, may hapon please come in. Action Art, isa naman ka anti-illegal drug operation naging patigayon sang Station Drug Enforcement Unit sang Kabangkalan City PNP ko sa rin 4 dari ka persona ang ila nagkaladakman kag recover Manila ang ginabalabanta 168,000 ka pesos ka balor sang ginasuspetsuan Shabu. Actually, subject sang operation isa ini siya kalalaki kag hindi siya tumandok sang Kabangkalan kundi diri siya nagatiner sa syudad naman sang Bacolod. Ang nadakpan nga subject ang ginkilala kay Geoffrey Kirugo, 38 anyos, sang barangay 16 diri sa syudad sang Bacolod. Samtang dakop man ang live-in partner sini, naging kilala naman kay Mirna Sanchez, 50 ang edad, residente naman sang barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Ini sila nga duwa upod ang duwa ka iban pagid ang nadakpan dira sa bypass operation sa area sang barangay o Kompurok Matawhay, barangay Binikwil sa syudad sang Kabangkalan. Sunod diri kay Kabangkalan City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, umpisa pa tinalikdan niya tuig, naligan niya tuig 2019, nagsugod na ya ang ila monitoring kag surveillance, batok naman diri kay Kirugo. Kay ila ginapatiyan nga si Kirugo, nagabiyahe ini siya from Bacolod going to Kabangkalan, nagabisita ini siya sa balay ni Edsel Salgado. O rather, nagabisita siya sa balay ni Carlito Nueva España, 48 anyos, dara sa area sang barangay Binikwil. Upod na nagabisita ining si Edsel Salgado, 43 anyos, residente sa barangay Tagda sa Banwasang Hinigaran. Nagakadto sila sa lugar kag nagka-transaction abi sang illegal nga droga. Sunod pa diri kay Guadalupe, ining duwa ang mag-live-in partner, newly identified drug personality ini sila. Pero ining namang si Espanya, ima drug surrendering na ini sang Kabangkalan City PNP, lakip man ining si Salgado nga may record na sa Hinigaran PNP kung illegal nga droga ang paghahambalan. Dugay-dugay man ila monitoring kumo nga hindi da masami nagatiner ining si Kirugo sa lugar kag ining supply sing illegal nga droga do part pa ni sang ila supply nga ginadagdag dira sa Kabangkalan, tinalikdan nga Yuletide season, damo party, damo mga activities na do ginatake nilang opportunity. Sa kadugayon, nagtikma sa mga kapulisan, nabalaan ang ilahulag, kagamuning hindi naluyag pa sa kapulisan nga maglaptop tubtob. Sa masunod ka semana, ang ila darabi pagbaligya sa illegal nga droga kay nabaluan maga sa ulog sang Sinulog Festival ang syudad sang Kabangkalan. Yari si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Yung lalaki na may-ari nung
nung kotse na siya rin subject ng ating bypass is ka-live-in partner niya yung babae. Yung isang lalaki doon, taga dito, Kabangkalan, which is yun yung pinupuntahan nila dito. Yung taga Kabangkalan na yan, drug surrender din natin dito sa area. Okay. Tapos yung isang taga Hinigaran, drug surrender din doon sa bayan nila. Kumbaga may mga background na sila initially pa. So medyo matagal-tagal na rin. Actually, last year pa, nagmo-monitor na tayo dito sa kanila dahil isa pang inaano natin dahil yung mga festivities starting pa nung Pasko, intensified operation na tayo dito sa illegal drugs dahil yung mga party-party nga parang kumbaga kung iaano natin yung mga ganong bisyo, lagi sa mga convergence ng mga tao na posibleng paggagamitan nila yung mga okasyon na gano'n hanggang New Year. And until now, dahil magkakaroon tayo ng Sinulog Festival dito sa next week sa Bangkalan. Kaya intensified yung ating operation dito sa mga ganitong illegal activities. Aksyon Art na recovered dito sa bypass sa operation ang limagi ka bultos ang suspected subo mo na 168,000 pesos worth ang na-recovered rin nila. May duha pa ka mga improvised tutor, may kwarta actually nga bypass item or bypass money kag may masobra 2,000 ka pesos nga proceeds nga ginapatihan nga ila kita abi sa pagbaligya sang illegal nga droga. May pilaman ka mga drug paraphernalia kag ang salakyan mismo sang subject nga si Kurugo. Karon ang 4 ka mga persona preso sa kustodiya sa Kabangkalan City PNP para sa nagkakaigo nga disposisyon. Balik agikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Mas style pa, taga Bacolod, galito dito siya mga ayaw sa syudad sa Bangkalan. Inatiktikan na muntikan gid kay kabalo ka. Basta gani nga magkadto ka sa isa ka lugar, magpangayaw ka tapos illegal pang himuhimuon, laban ka gid sa balda. Mayo kon mapabaya lang ka pulisan dira iya kag magpatutulang kanami sa inyo bahalitan nyo pa ng mga kasimanwa namon. Ang pamatsyago ganing iban nga taga diri sa Bacolod nga daw kainit na gid. Basig nga paamulya sa mga out of town mo para nga magpatigayon sa transaksyon to. Pero may lang ang kapulisan. Way man nagapabaya sa ila sini nga trabaho. Mayad ni kay nagkala aresto. Ang ending sina kung may interview mo ni sila. Laban-laban giga mahambal ina nga planted naman pro. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alin sa report ni Aksyon John Diaz gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Iloan naman this time ang mga nagapanguna. Report gikan iya sa Bacolod City Police Office. Upod kita sa kay Aksyon Eric Magbanwa. Report gikan sa BCPO. Aksyon Eric, good afternoon. Please come in. Action Art, may hapon report gikan sa Bacolod City Police Office. Tiyempo na Action Art, nga dapat may kagulingon ng CCTV ang syudad sa Bacolod. Agod ka kung hindi giman mapuntat, mapahagan-hagan ang mga krimen diri sa mga syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, nga dako ang mabulig sang CCTV sa pagsulba sang krimen. Si City Councilor Al Victor Espino, nga chairman sa Police Matter, amo man karon ang nagapanguna nga dapat may kagalingon na nga CCTV nga i-put up sa piladiri ka mga mayon nga daranon sa syudad sa Bacolod. Ilabi na ang mga establishmento komersyal gina-requirement sa pagbutang sang HD nga CCTV. Siguro it's time naman nga ma-full implement ang CCTV. Nga hindi lang siya basta ordinary nga closed circuit television, kundi dapat HD. We will go with the technology naman. Igamiton tang teknolohiya nga ina. Hindi sa 24 oras, 24/7 may pulis dira nga magabantay mong. Kag hindi lang ka tagsa makrimen, kami lang makita nga kami basulon. So again, isa siguro sa ginapangayo naton, ginapilar naton nga i-full implement gid ang CCTV. Kay maski pa paano tanan-tanan
tanan sini pwede naton dira maresolbar as crime prevention. Kag maski kriminal, mag-alangan ka mangduwa-duwa ka. Di tanan sa Bacolod, kumplito na sa CCTV, makita tada. Maski nakabunit ka pa. Kaya ang salakyan mo ka motor, mapicturan man na gyapon. May color man na gyapon imo motor ang imo nga salakyan. Pakuwaan ka man gyapon dira sang height. So kada ko ginsin mabulig sang CCTV. Kag aside from that nga may crime prevention, may crime solution, employment pagid. Aksyon iri kay dapat ginamonitor man na siya 24/7 no. Ang aton nga CCTV diriya sa sudad sang Bacolod. Sa bayan niya sang kapulisan at uni diriya sa BCPO nga ang CCTV no maski sa aton mga balita gani makita nyo nga maski wala pulis makilala gidya kung sino ang mga criminal elements or grupo kung may capture. Imagine mo bisan tawag naton nga madulom, wala sing mga beat patrollers dira pero kung na-captured sang CCTV ma-identify kag makilalaan gidya action Eric. Amo na ginambal ko nga para ini sa tanan ang ginobrahon taya sa Bacolod not only sa crime prevention and crime solution kay ti kung may katawahayan wala sang krimen automatic na tawag naton nga development tuloy-tuloy na siya action Eric. Ilabi na gidya sa Bacolod nga highly urbanized na. Award for so many years. Kag last year, kanamdamo sang award sang Bacolod being the most progressive, friendly city. Kag ang isa lang nakita ko na nga kung may CCTV pagid, I just don't think nga mas mangin maunlad, mas mag-develop pagid ang sudad sang Bacolod action Eric. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office at review sang Aksyon Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos, salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, mga nagapangunang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kaya mo na gani, siguro it's high time naman kay may ordinansa man ang Bacolod. Actually, hindi lang ni mag-commercial establishment. Damo sa mga ordinansa ngin pasar o pasado sa Bacolod. Daw kulang lang implementation. Like for example, ang mga eskwelahan, ginaobligar na nga dapat may mga CCTV camera na gid sila. Di ko magasto ka na gid lang man sang CCTV, inang nami man nga mamurutan mong itsura sang mga lawless element. Amo na lang na magasto na lang kita. Kay kanugon lang yado Nilmar nga kung magpa-install ka sang CCTV nga bisan itsura sang suspect di mo man may intindihan. While abot ka pixelize kung mo i-zoom in ay basi kung di mo mangyapon makilala kung sino to naghimo sang isa ka krimen. Correct? So dapat ipatuman damo man na mabulig sini, hindi lang sa krimen, sa aksidente, monitoring sa baha ang CCTV. Sa sudad sa Bacolod, 73 ang inog install. Kami ini kay basi galing sa first quarter pa matapos sining 2020 ang proseso agod nga ma-install ini sa palibot sang Metro Bacolod. Dako ni nga buligid for sure. Kapin pagid nga mayara sang command center, control center ang taga DRRRMO o Disaster Risk Reduction Management Office. Diri syudad sa Bacolod at least may monitoring sila. Gilayon may ginatamdan sila. May ngapon lang kay Girlie May Atong Salazar, Aksyon Eric Magbanwara ban Teresita Orita Kahurao. Monitor ko di Sir RSB La Carlota. Si Lynn Layusyog. Anong magbasa ni Layusyog? Yamay nga po nagsunart and Happy New Year sa imo and family mo. Liog lang ko tayo sa family ko da, sa Hacienda Elvira, sa family Magbanwa, sa mga utod ko da, sa Amay Kagiloy. Happy New Year sa inyo watching from Oslo, Norway. May ngapon man kay Geraldine Rigala. Panami awalin kay Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. May ngapon man kay paring Manjo Arnijo. Andy Indoma Saludares. Salamat gida sa inyo sini padayon
nga pagmonitor. Alas 5:37 na. Pagbalik ta karon mga balita nga tipo naman sa nga patrol sa dili gid lang madugay sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:46 na sa gihapon Aksyon Reports Afternoon Edition sa kalan sa inyong regular anchorman Aksyon Marlon Hinovia. Talos lang kita diri temporaryo Ako naman Aksyon Art Tayhopon kay Rolando Hirolin. Good afternoon Aksyon Radio. Ga-watch sila kuno, ga-monitor sila kuno paagi sa Facebook. Salamat sa inyo da. Ang iban nga mensaheng padala diri sa text hotline mo maalangan gikunis tiyempo karon no. Daw ginahunos lang tiyempo ta. Pero antes natuntugangan maminsahin nyo katuan tanay balik report sa patrol. Baka balita ng tipon sa mga blatter entry ho. Sa ilang paglibot karon nga hapon, lakip na ang sitwasyon sa mga hospital, no? Especially diri sa Corazon, Locsin, Montelimano Memorial Regional Hospital. Pero abi nyo, sa interview ko kay Sergio Marie Vargas ning hapon siling ko ni siya nami ginisar mo ang plano ninyo nga dapat may ara sang synchronize butangan ruta iha do Nilmar ang tanan nga mga ambulansya nga nagalin sa south ang nagalin sa north kundi sila pwede lang kaagi kay may iban nga driver man yang halin sa mga
kuan hospital out of town, gay mo mas kung pangita man di ako na silang kalabay. Tigisay na ang ilasudlan, pwerte pagika-traffic, ti pasyenteng dalan mo. Forward man na ganis Bacolod, di kayo masarangan dito sa mga district hospital. Tapos maagunto iya sa kalawigon pag isang travel, bangod sa problema sang trapiko. Katuan ta si Aksyon ang defensor, damo kuno pispis sa plaza. Ano na pispis ang namin ni Iban? Pispis na aksyonan. Balik report sa patrol. Aksyonan, good afternoon. Aksyon art actually bago ko lang gid na notice. So katong damo gid sa nagalinaw pa direction art nga pispis diri sa public Pispis? plaza as in pispis gid action art. Nakita ko na last kahapon ko ni nagpa SM kami ni Mrs. Sa likod sa parking area. Black damdamo dos puno duldol man sang galansiyang. Ano na nga pispis ha? O ako hindi ko actually familiar kung ano ni siyang pispis. Pero na-notice ko lang gid action art. Actually may send man ko da nga video as in gapanong gid saya. Wow, biba? Gapanong Galupad gid siya, galupad? Ay, linupad sila. At hindi pitaw eh. hindi siguro pitaw. Ang pitaw yun, ubo lang mo. Ganit, hari di subong. Hari di sila sa Bacolod Public Plaza. Okay, di syempre damo di kahoy. Ah. Di sila halapon. O kada mo damo action art. Do sigway lang ni naton. Notice ko lang biya makakita ko. Dito nakibot. Kung ano kadamo ko dito sa pispis no ka-unusual action art. Bodo hindi ka makapati. Abing, amo na may pispis nga nagugpa sa mga kahoy sa plaza. Siyempre, makakita kita tuod sa pispis. Pero hindi ka tamaan kadamo. Iniya nagapanong gini action art. O usual. Lantawahi mo tari, abi mayo, ba si kabog nagagmaihian ang mata mo da? Hindi man ni siguro kabog. Hindi kabog. No? Hindi ni kabog yan, gagmay lang ang pispis. Gagmay nga pispis. Ginawa ko na gani kay mo, target pero hindi ko makilalaan kung ano ni sa pispis ni. Basta bird. Pakadamo kayo action art, as in. Bird ko na bali mo mga Alvin. Action art sa mga natipon man naton nga balita sa hospital. Sa diri ka nagapabilin hasta subong ho Miss X in action art posible wala actually nabutang kung ano gining natabo sa iya ginrescue lang ini siya sa DRMO sa Bacolod gindala sa hospital mga alas 12:30 kay naman kaya ini siya ay nakitaan na lamang kagti posible allegedly pa reaction art sa nagsuper ini siya sa stroke diri sa area sa public plaza action art. That's why gindala siya sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Para sa iyang identification, nakasuksok ini siya sa stripe nga bayo. May kombinasyon in actually sa black kag brown. Nakasuksok sang maong nga short action art. Tubtub subong dito sa may naka-identify sini sa iya kag syempre wala gid sang watcher action art. Dili man kita sa pila man ka mga nakuha naton nga blatter entry sa area sa police station number 4. Duwa diri ka mga driver ho ang nagpa-record ang una diri which is ang nga complainant ginkilala sa kay Marjan Kita-Kita. 88 anyos kag pumuluyo ini sa Cecilia Avenue sa Villa Celia Subdivision Barangay Takuling. Diri man sa syudad sa Bacolod iya ginreklamo sa police ning persona nga ginkilala sa kay Joey De Maruel 34 anyos nga isa man ka PUJ driver kay residente naman iya sa nga barangay San Jose sa Banwas sa nga Binalbagan. Base diri sa pagpahayag man ni Kita-Kita samtang nga nagabiyahe ini siya kaina mga alas 10 kina sang aga sa yaman nga ginamadala ini nga PUJ nga may rota shopping Libertad. Ginaligar diri nga ginpahayag siyang ni Kita-Kita nga ginakat ini siya ni De Maruel. Agati manapit na punta ni action art nga magbungguanay sila nga duha. Okay. Pag ang natabo nagpanaog ini sila nga duha sa ilang tagsa ka mga ginamanayhong salakyan. May natabo iya nga komprontahanay. Kuha sila magtapong ulay? Ate mo ginigani ang resulta action art. Reklamo ni Kita-Kita si De Maruel matapos nga ginaligar, ginsumbag ini siya action art sa makapila ka beses. Igo sa nagkalaylayan man nga parte sa iya nga lawas, pero wala gini na specify kung diin gining igo niya sang sumbag action art. Damo guro eh. Damo guro different parts of the Si Iban guro nga tapungol ba si nagtupa sa dapa-dapa? Kung nubuti ba si maka-igo man sa dapa-dapa? Ha? Hindi, basing isa ka karatista mo. Hindi
Bentaw naman ta. Do. Gabi, no? Kasi nagkalain-lain mo kabay-kabayang sa lawas siya, di ba? Muna gali, nagkalain nga ba? Kasi yung lawas na muli nakabutang o different parts of his body. Basi ganing guro disgrasya, basi naigo pang liboya. Base? Te? Ay, butang niya mo ni mo. Sige na siya na, kaya actually just in report lang ni siya. Gin pa blatter, yan lang ah. Ireklamo yan lang, ati nasumbagan pa siya. Muna gali. Traffic altercation, gali na. Action art. Pero sige tayo, okay, just in report, ini siya sa police station number 2. Tapos sa diin, 7 naman direction art, ho? So, madata na sa buong operation, man sang kapulisan, illegal gambling, action art. Nga may gambling sa Bacolod, di nga illegal? Bingo naman niyo, bingo, ang hampang. Hindi nadakpan, diri 7, isa ka minor de edad. Minor de edad, amo ang bata sang nagapahampang sang bingo. Meaning, ang babae, diri nga mong tag-iya sang balay, wala or at large sa karon action art. Uy. That's why nga supposed to be, 8 kuntani ang madakpan sang police station number 2 sa pagpanguna man ni Police Major Sherlock Gabana, o galing kiti at large ang tag-iya, which is ang Iloy, ito lang. So, meaning ang ilang kuwan sa balay lang nila, inang ginasulod lang guro kag ginalino-lino, nakaglawagon, pero may pusta. Muna gani action art, syempre illegal gid saya ma-consider. Sa litra sang B, di ba na mo na? Oo, sa litra sang B. Bukol, kay dakpan mo. Bukol, dakop sa kapulisan. Na. Muna action art, tatabuhin ni sa area sang Purok Tilapia sa Barangay 3. Ang mga ngalan, sinikaron, prison, talang with Sige. Sir Gabana, action art. Kaya nagkuha lang to sa initial information. Okay. Amo din pila ka mga nakuha man nga report sa nga patrol, una sa balitaw na sa aksyon. Ano nga gambling balaan mo yung legal? Ha? Ano nga gambling na balaan mo ya? Wala na ko gani, hindi na ko maminsa kung ano din nga gambling. Ang bisan basketball, basta ginapustahan, makonsider na as illegal gambling. Amo na gani action art. Di ba? Oo. Pero sa bulang, paano mo may mabalaan nga may dayay sa bulang? Ikaw na nga kabalo yan. Ora, okay mo ya. Gagambling ka. Babalaan mo, aksunan. Lusok. O, may lusok, may derby, may mga muna. Pero paano mo balaan kung may ara sang dinayay sa bulangan? Iyo, wala ko blight. Ay, dapat balaan mo na. Honestly, wala ko kabalo na yan. Mabalaan mo lang na nga may dinayay sa bulangan kung ang kontra sang manok sa bulang, pato. Tukalayo. Di kundi, klaro nga dinayay na. Gusto. Oh, din kayo makita yung manok, yung kwintroan mo pato. Kung dinayaan ka din, dinayay eh. Atin ako. Dason mataya ka pa iboy sa pato. Sige. Biglain pa. Nomination Art, ang pinahiman ka mga report ka nakuha sa nga patrol. Una sa balitaw na sa aksyon ng defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Gakadunlan man ko sang laway ko sa kay aksyonan ba? Anyway, sa mga naging agaw pagid padala sa mensahe nila, ayo lang gid kong iban. Karon na lang ay sa Aksyon firing line with Aksyon Brian Morden. Kay dayday na namo mga balita karon sa gabi man nga talakayon. Anyway, ang aton sini nga mga ka-aksyon dapat temprano pa kita himo sa mga iloy sampuluyan ba hindi gid pagpaanara. Ang kabataan nga way pa naka-adjust ang ila sining body clock. Bangod sang bakasyon pila man lang tuod kadlaw pero kon maanan nga adlaw na nagabulog taw nagapulaw sang cellphone or sa games. Sigurado nga ayawan gid. Pukaw ang mga iloy kag ang mga lula nga nagabantay lulo. Ayos no? Way nagaling ko tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Si Rolando Hirulin, Joshua Gomez. Monitor man sila gali ari sa piak ding monitor hindi ko makita ang iban po ari di sila gali padalaya ho sa piak. Ayos way na ta panahon diri sa aton sini nga pagpangalagad.
sa inyong palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition Saturday. Nga presentation January 4, 2020. Sa ngalan sa inyong regular anchorman Aksyon Marlon Hinobia. Kabuhilog dagaron nga hapon sa technical side si Aksyon Nelmar Madera. Partner naman si Aksyon An Defensor sa Patrol. Upod kay Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.